Herbal Capsule. Ako si Mrs. Los Arlantif, isang Paragon din ng Lua City. Umpisa sa nag-inom ako sa Luterna Plus Capsule, nabatyagan ko nag-ayaw na ang akong pamakyat at nang namin nagid ang akong pagtulog. Luterna Plus Herbal Capsule, mabakal online sa kalusuganyan.ph at sa mga butika malapit sa inyo lugar. Pinapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan, Memory Advance Syrup. Iniaisa kang neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sa aton kabataan. Nagabulig kayo sa neurological disorder. Nagabulig improve sa ila panghunahuna. Naga-increase sa serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sa aton kabataan, i-memory. Advance yan, Memory Advance Syrup. Bumakal sa mga butika. Para sa inyong mga katanungan, para sa karagdagang impormasyon hinggil sa mga produkto ng Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, at para sa libreng check-up, bumisita lang sa pinakamalapit na Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa inyong lugar. Bisitahin ang ating Rojas City Clinic sa McKinley Street, fronting PLDT, Rojas City, Capiz. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Ang galingin ulo ko, naibaluan ko ang taas ng galing akong blood pressure. Painom ko ni Mrs. ng D3Bio, tatlo ka bisis sa isa kadlaw. 1 month lang nakuha ng lingin sa ulo ko. Nagdubo na akong blood pressure. D3Bio! Ang D3Bio! Yung may Vizio! Ang Vizio! Yung may D3! Mabakas mga butika! D3Bio! Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang. Kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3Bio with Vizio. Bowex ko pa lang ang pag-inom. Mabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagamay ang akong nga buyon. D3Bio! Ang D3! Yung may Vizio! Vizio! Yung may D3! Kasakit ang tiyan? Max4 Biotics! Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan? Max4 Biotics! Kabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas ang toxins sa pituka. Para healthy ang tiyan, mag-klinika! Spore Biotics! Spore Biotics! Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayong apanglawason kag nagapapagod sa imong resistensya kontra balatian, tuga sa mga kagaw. Clinicas for Biotics. DTX 500. Hindi na problema mo bala ang mataas ka blood sugar level? Mag DTX 500 na. May ampalaya extract nga bugana sa charantine nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Si Erin Grace Paglimutan. Ako may sakit nga diabetes. 250 ang akon nga sugar. Ilang imo nga gininom nga kakapsula? Duwa ka beses na sa aga kag sa gabi. Nag 100 ang akon nga sugar. Wow. DTX 500. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake. Ang una yan, iwang-iwang sa akon. Wala git ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilanan. Insulayan ko pa no. Ang Mighty C. Kag 1 capsule, 310. After 1 week, nanigit ang akon nga paminaw. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Yari ang isang nagagamit sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Siyela, sa Mansilingan, sa una, may high blood ko. Tinang amuna na sige-sige na nang kuin mo sa Mighty C. Ang ako na dugo ng normal ng dread na. Para sa madami ng kombinasyon, mag-inom sa Mighty C. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung gapangita ka mo sa effective nga skincare, ginarecommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag-DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista, nga isa ka negosyante. Agod yung magpapiling na alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da, ng mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix, mga butika. DTX Coffee Mix, gusto ko na. Gusto lang ang isog, hindi tamaan katampis. Ina ang kape ko, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix, mabakal sa mga butika. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh, para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh, Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh.
available now. Sa amon lugar, sikat-sikat ko to ya. Ako ang pinaka-astig na boksidor. 3 rounds lang, knockout ang kontra. Hey, Boss Darulando. Storya, kuris-kuris ka naman. Hindi ka gani maka-1 round sa akon. Inikal. Bigaw ang performance kay darling. Mang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. May baka kag lawawas ka. Nga nagapataas ang enerhiya. Kag stamina sang lawas. Para sa mas astig na performance. XTEL DTX 500. Ako si Jalistin Alayon sang McKinley Rojasi. May allergy ako. Pirmi lang gapangatol ang lawas ko. Kapin pabala kung makakaon ako sang kunta. Sa makainom ako sang DTX 500 na dula gid ang allergy ko. DTX 500. Mabakal sa mga butika. Blue Turna Plus Herbal Capsule. Ako si Stephen Amores sang Barangay Minibili, Rojasi. Pirmi lang ako gina allergy. Sa magtilaw ako inom sang Blue Turna Plus Capsule. Bisan magkakaon ako sang kontra, wala na ako gina allergy. Blue Turna Plus Herbal Capsule. Mabakal online sa kalusuganyan.ph. Siyag sa mga butika malapit sa inyo lugar. Healthy nga uto. Hi, Dennis Juanes. Matalong kag alerto nga paminsaron. Hi, Dennis Juanes. Mas manami nga performance sa eskwelahan kag sa pagtuon. Hi, Dennis Juanes. Ini ang garantisado nga epekto sang pinakabag-o nga Neurobiotic Zero para sa aton kabataan. Memory Advanced Zero. Nag-improve sang paminsaron. Nagapa-increase sang serotonin. Nagabulig kayo sa mga neurological disorder. Memory Advanced Zero. Bakal na sa mga butika. Para sa inyong mga katanungan, para sa karagdagang impormasyon hinggil sa mga produkto ng Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center at para sa libreng check-up, bumisita lang sa pinakamalapit na Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa inyong lugar. Bisitahin ang ating Rojas City Clinic sa McKinley Street, fronting PLDT, Rojas City, Capiz. Gusto mo bala magdaog sa mga papremyo? Halin sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy? Yes! Gusto mo bala magdaog sa mga cash prizes? Yes! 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 Intra na sa Sasuki Ayuda Promo! Sa kada 500 pesos na balor sa inyong inbakal ng mga Clinica de Alternativo products, kasubok sa DTX 500, D3 Bio, MyTC, Spore Biotic, DTX Beauty Soap, DTX Herbal Oil, DTX Coffee Mix, upon free bio coffee, pagatagaan ka mo sa isa ka kupon. Igaraffol naton ang mga kupon kung sa diin mahimo ka mo magdaog sa mga masunod na papremyo. 5 winners sa DTX Beauty Soap, 5 winners sa DTX Coffee Mix, 5 winners sang Pre-Bio Coffee, 12 naman kamapalaron nga suki ang magdaog sang tig 1,000 pesos, isa ka winner sang 3,000 pesos, 1 winner sang 5,000 pesos, kag isa ka winner sang 10,000 pesos. Gani magbakal na sang mga produkto sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, kag mag-intra sa Sasuki Ayuda Promo. Tutok lang sa 100.9 para sa dugang na mga detalye. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Philippine Standard Time, alas 6:13 sa aga. Live, nagkikan sa hulot balitan sa 100.9 K5 News FM, Rojas City. Yari na ang bago, detalyado, kag-komprehensibo nga mga balita. Balitang lokal, regional, national, international, negosyo, sports, entertainment, kag-iban pa. Kampyon nga balitan sa kampyon nga stasyon. Kaupod ang kampyon nga K5 Newscasters. Aga pa, may balita na. DTX 500 Morning Newscast. Morning Newscast. Mayong aga, Pilipinas. Good morning, Western Visayas, Probinsya sang Capiz, siyudad sang Rojas. Nagapalayag na ka K5 ang aton sininga morning newscast. Sininga aga sang Lunes, Marso 18, 2024. Aga pa, may balita na. DTX 500 Newscast. Ka K5, ako ang inyong sininga alagad, ang inyong sininga tag balita ka K5 Amy Orleans sa Birondo.
live niyo mabatian sa lilisuan sang inyo sininga mga radyo 10.9. Live man makitaan sa bilog ng kalibutan, pinagi sa aton sininga Facebook page ang K5 News FM Roja City. Sa aton ka K5 nagapanguna nga mga balita. Una kita karuan sa aton sininga Bantay Panahon. K5 Bantay Panahon. Easterlies, padayon mag-aapekto sa pungsod. Kag sa aton na mga balitang lokal. Pinoy Aquaman, nalampuwasan ang personal record. Isla sang Olutayan, padulong sa mainland sang Roja City, Ginlangoy. 227 nabalhaga kaso sang dengue sa Capiz. Kaso sang leptospirosis, nagdangat na sa 15. 4 kabalay na tupok sa sunog sa Pontevedra. High-powered firearm na recover sa ginluntaran sang inkwentro sa Tapaz. Magkahagugma, nakuhaan sang shabu kag armas lutang sa by-bust operation sa Panay. 2.3 kamilyon kabalor sang makinarya, gintugyan sa mga mangunguma. Wanted sa kasong a qualified theft na dakpan. Miyembro sang BPAT Pilason matapos ginbuno. Kag-anom ka mga tripulante na dakpan sa iligal nga pagpangista o kon pagpangisda sa Pilar Bay. Ka K5 ang mga balita nga natipon sa magkatuhay nga estasyon sang K5 News FM sa palibot sang Rehiyon Size, Balitang Regional. Mag-asawa wasag kag-utod ang ulo matapos ginpaarakan sang lutang sa banwa sang San Lorenzo, Guimaras. Balita ka K5 sa kalibo, drug den sa aklan na bistado, tunga sa milyon nga balor sang shabu na recover. Balita naman sa probinsya kang Antique, masobra 4 kagatos ka mga panimalay nga wala sang kuryente sa probinsya kang Antique, maka-access na pinaagi sa SEP. Kagbalita naman sa Bacolod, Second Uhom Battle of the Brains 2024 nangin madinalagon. Bitang Regional. Ka K5 mga balita nga nagakahinabo sa pungsod, mga balita nga ginaistoryahan, mga issue, mga topiko nga ginatutukan balitang nasyonal. Balitang Nasyonal. PBBM nakakuha sang 4 kabilyon dolyares nga investment deals sa Germany kag Czech Republic. Suspect sa pagpatay kay Percy Lapid, nagtaliwa na. Department of Education, usisaon ang viral video sang pagpangakig sang manunudlo sa iya mga estudyante. 34 kalibo ka mga pulis iga-deploy sa Semana Santa kag bakasyon sa summer. 5 kabanwa sa Occidental kag Oriental Mindoro apektado sang El Nino. Pideya, may paandam batok sa marijuana flavored nga vape. Kag 4 ka mga soldado sa Maguindanao del Norte patay sa ambush. Balitang National. Dalagwan nga mga balita ka K5 nga nagkahinabo naman sa luwasang pungsod Pilipinas sa ka K5 Balitang International. Balitang International. Drone attacks dalikawan sang Russia. Leader sang Houthi kag Hamas ginhinalaan ang aksyon kontra sa Israel. Kag neurological condition nagapanguna nga rason sang balatian sa bilog nga kalibutan. Balita International. Ang aton sa K5 nga balita karon sa patag sang negosyo. Balitang negosyo. Negosyo. Presyo sang ukon pagsaka sang presyo sang gatong pagalauman. Balita naman sa patag sang hinam. Balita sports. Barbosa kag Canabal, lunsay bronze medalist sa Olympic qualifying tournament. Sa kalibutan sang celebrities kag mga artista. Balita Entertainment.
Squid Game actor Yong Soo guilty sa kaso nga sexual misconduct. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Balitang nakakawaw ka K5, Balitang Wow. Balitang Wow. Pilipinas nakuha ang Guinness record sa largest human long formation. Balitang Wow. Bantayan karon ka K5 ang mga importanteng advisories pahibalo para sa publiko kag mga panawagan ninyo sa aton sa nga segment pahibalo ora mismo. Pahibalo ora mismo. Pahibalo ora mismo. Mga pahibalo nga nagakinahanglan sang atensyon kag dapat makaabot sa natungdan sa gilayon. Pahibalo ora mismo. Pahibalo ora mismo. Ang oras karon ka K5 La Size 20. DTX 500 Morning Newscast. Ang DTX 500 Morning Newscast ka K5 ginadulong sa aton sa kaaluan sang DTX 500. DTX 500 mga ka K5, the superior antioxidant. Ka K5, tinuan ang aton sining alawas, tinuan ang aton sining dugo. Mag-detox kita adlaw-adlaw. Klinika DTX 500 mga ka K5, nagabulig ha. Agod, hindi kita madali magtigulang. Ang aging balaka K5 na ginatawag sa rang pahinay kung nagatumar adlaw-adlaw sang DTX 500. Gani ka K5 ha, kung gusto mo mapabili ng imo sininga hubin nga nawong. Bisan senior citizen na ikaw, wala sang kurinot ang imo sininga panit, healthy ka glowing ang imo sininga panit, mapagsik ang imo sininga lawas ka K5, wala sang masakit. DTX 500, 14 pesos lamang ang kada kapsula. Sa detalye ka K5 sa aton sininga mga balita, una kita sa aton na Bantay Panahon. K5 Bantay Panahon. K5 Bantay Panahon. Padayon mag-apekto ang easterlies ukon ang mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasipiko sa bilog nga pungsod. Base sa forecast sang Pag-asa, ang Rojas City kag nabilin nga bahin sang Capiz ang maka-eksperyensya sang mapanganod tubto magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagtaliti subong nga adlaw sang Lunes ang Marso 18 tugas ang easterlies kag localized thunderstorms. Ang adlaw ka K5 magabutlak la size 2 subong nga aga magatunod la size 7 karon sa hapon. K5 Bantay Panahon. K5 Bantay Panahon. Sa detalye na ka K5 sang aton mga balitang lokal. Balitang lokal. DTX 500 Morning Newscast. Ang mga balitang lokal sa DTX 500 Morning Newscast ginadulong sa aton ka K5 sang asawa ni DTX 500. Mighty si ka K5 ang alkaline-based nga vitamin C, the immunity booster. Pabakurang inyo sining immune system ka K5. Magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500. Agod mapapagod ang aton sining immune system, wala sa masakit. Likaw sa ubos, sipon, hilanat kag trangkaso. Ang Mighty Sika K5 mabakal sa mga butika malapit sa inyo lugar. Kag always available gid sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balitang Lokal. Emmy Orleans Perondo. Nalampuwasan sang ginbansagan nga Pinoy Aquaman ang kaugalingon sininga record sa long distance swimming sa Pilipinas. Sa official time nga 3 ka oras 15 minutos kag 50 segundos natapos ni attorney Macarin ang paglangoy nagikan sa isla sang Ulutayan na padulong sa People's Park sa Barangay Baybay, Rojas City. Ukon Macarin ang paglangoy nagikan sa isla sang Ulutayan padulong sa People's Park sa Barangay Baybay, Rojas City na may distansya nga 10.80 kilometros. Naibaluan nga ginbansagan ini nga Pinoy Aquaman bangod sa iya abilidad sa patagsang long distance swimming hindi lamang sa Pilipinas kundi kalakip man sa luwasang pungsod.
Ang bago sininga na balhag nga record ang makabigman maragdason para sa Rojas City. Bangod ginakabig nga ini ang pinakauna nga long distance swimming nga nabalhag nagikan sa isla sang Barangay Ulutayan padulong sa mainland sang syudad sang Rojas. Ini man ang nagmarka sa ika-38 na nga unassisted open water nga swim achievement sini. Nagdangat ka K5 sa 227 ang nabalhag nga kaso sang balatian nga dengue sa probinsya sang Capiz. Ini ang sandig sa Provincial Dengue Case Bulletin naging pagwa sang Provincial Health Office o kon PHO sumugod Enero 1 tubto Marso 9, 2024. Ang nasambit nga numero ang mas mataas sang 129.29% sa 111 ka mga kaso nga nabalhag sa kapareho nga panahon sa nakaligad nga tuig 2023. Kinakabig naman nga pinakaapektado nga age group ang edad 10-19 years. Samtang pinakalamharon nga na biktima sang dengue ang 8 ka bulan nga lapsag kag may pinakaedad naman ang 91 anyos nga tigulang. Bangod sa padayong pagsaka sa nabalhag nga kaso sang sini nga balatian, ginapanugyanan ng publiko sa pag-obserbar sang 4S strategy agud nga malikawan ang balatian nga dengue. Nagdangat na ka K5 sa 15 ang nabalhag nga kaso sang leptospirosis sa probinsya sang Capiz. Ini ang sandig sa Provincial Weekly Notifiable Diseases Case Bulletin nga ginpagwa sang Provincial Health Office sumugod Enero 1 tubtub Marso 9, 2024. Ang nasambit nga numero ang mas manubo naman sang 31.82% ikumparar sa 22 ka mga kaso nga nabalhag sa kapareho nga panahon sang tuig 2023. Ginapanugyan naman sang PHO ang publiko nga likawan ang paglusong sa tubig baha ilabi na kun may pilas sa tiil kag iban pa nga parte sang lawas. Nahibaluan nga ang bacteria mahimo makasulod sa bukas nga pilas sa ilong mata kag baba kag amo ang mangintunaan sang leptospirosis. Kalakip sa sintomas sini amo ang hilanata, masakit nga kasukasuan, masakit nga ulo kag mata, nagadulaw ang kolor sang panit, makutom nga kolor kag gamay lang ang ihi. Ka K5 totally burned ang 4 ka balay samtang isa naman ang partially burned sa sunog na nagluntad sa Sitio Malik, Barangay Ilawod, Pontevedra, Capiz. Sandig sa impormasyon nga nakuha sang K5 News FM Rojas, nagikan sa Bureau of Fire Protection Pontevedra, 4 ka balay nga lunsay human sa light materials ang ginlamon sang dako nga kalayo. Gintingwaan sa mga bombero nga hindi na maglapta pa ang kalayo sa kaingod pagid nga mga panimalay apang maisa pa kapuluyan nga nalabot sang kalayo. Nadeklara naman nga fire out ang sunog taknala 5:55 sa hapon. Sa karon pa dayon pa nga ginaimbestigaran sang BFP Pontevedra kung ano ang gintunaan sang sunog kag kun pila ang balor sang kahalitan nga ginbilin sini. Balita ka K5 sa Banua sang Tapaz. Na-recover sa mga katapos ang 12th Infantry Lick M Battalion sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ang isa ka 5.56mm M16 Assault Rifle, isa ka magazine 10 rounds sang 5.56mm ammunition kag iban pang kagamitan sang CPP-NPA terrorist sa ginlutaran sang inkwentro sa Barangay San Antonio, Tapaz, Capiz. Ginapahayag ka pinapulo ka Communist Terrorist Group o kon CTG nga ginapatihan miyembro sang Central Front Committee Rehiyon Panay ang nakainkwentro sang 12 IB sa nasambit nga lugar nga nagdugay sang 5 ka minutos. Naibalo ang nagluntad ang abong nga inkwentro matapos nagpatigayon sang operasyon ang mga katapos sang 12 IB batok sa rebelde nga grupo. Kasunod sang ilan na baton nga mga reklamo, halin sa mga residente sa lugar angod sa pagpangilkil sa mga ini sa ila. Samtang wala naman sa may nabalhag nga kasualidad o kunapilasan sa magkatimba nga bahin kasunod sang nasambit nga inkuwantro. Arestado ka K5 ang magkahagugma sa ginkasa nga drug bypass operation sang kapulisan
sa Barangay Cogon, Panay, Capiz. Ginkilala ang mga nagkaladakpan nga Sanday Kenji Blanca Flor, 18 anyos, sa Barangay Agbalo. Kagnobya sini nga si alias Jean, 17 anyos, nga taga-Banwas ang Panitan. Nakuha sa paghinakop sa mga sospek ang tatlo ka sachets sa ginapatihan Shabu, isa ka unit sang shotgun break type, kag duha ka mga bala. Lakip man sa na-recover ang 500 sa pesos nga buy bust money, sling bag kag isa ka bundle sang empty plastic sachets. Nagapabilin karon sa kustodiya sang Panay PNP si Blanca Flor, kag natalanan naman nga i-turn over sang MSW ukon MSWDO ang nadakpan nga menor de edad. Sa ato pagidugang ka K5 nga mga balitang lokal. Nabato na sang apat ka mga organisasyon sang agrarian reform beneficiaries sa probinsya sang Capiz ang 2.3 ka milyon ka pesos nga balor sang makinarya sa pagpanguma. Inyang nagikan sa Department of Agrarian Reform nga kabahin sa programa sini nga paghatag sang dugang nga suporta sa mangunguma agud ilabi pa nga mapasaniyog sa mga iniang ilang nga sektor. Kalakip sa nagbaton sang kagamitan nga magamit sa pagpanguma sang Malapad Cogon Agrarian Reform Cooperative sa Malapad Cogon Sigma, Pangabuan Agrarian Reform Cooperative sa Poblasyon Sur, Ivisan, Candelaria Agrarian Reform Cooperative sa Bilao sa Piana, kag Progressive Women Agrarian Reform Cooperative sa Gibato, Dumaraw. Ginalauman nga sa bulig sang gintugyan nga makinarya sa mga ini, ilabi nga magsanyog kag mangina produktibo ang dutang nga gintugyan sa ila sang gobyerno pinaagi sa Comprehensive Agrarian. Nadakpan ka K5 sa mga otoridad ang isa ka wanted nga persona sa kaso nga qualified theft sa Barangay Kabog-Kabog President Rojas Capiz. Ginkilalang akusado nga si alias Junjun, 39 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Bitbit sa mga otoridad ang warrant of arrest nga ginpapanaog ni Judge Laura Lee Cruz datahan sa Regional Trial Court Branch 69 Taguig City batok sa akusado nga napit sa handi Siyembre 1, 2020. Nagabalor naman sang 80,000 pesos ang piyansa nga ginrekomendar sang korte para sa kahilwayan sang akusado nga nagapabiling karon sa kustodiya sang President Rojas PNP kag natalana nga iga turn over sa natungdan nga korte. Ka K5, pilason ng isa ka miyembro sang Barangay Peacekeeping Action Team o kun BPAT matapos ginbuno sa Barangay Nueve, Rojas City. Ginkilala ang biktima nga si Romeo Aniero, 65 anyos, samtang ang suspect naman amo si Danden Marfil, 31 anyos, dun sa residente sang nasambit nga lugar. Sandig sa impormasyon nga nakuha sang K5 News FM, nagikan sa Rojas City Component Police Station, ginapahayag nga may nagluntad nga komosyon sa tunga sang suspect kag biktima nga lunsay yara sa idalom sang impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Bangod sini una ginlampusan sang steel bar ni Aniero si Marfil sa ulo, rason nga ginbalusan siya sini sang buno. Nagangkon sang pila sa butkon kag Sean ang biktima nga badasig naman nga gindala sa ospital agud madapatan sang pagbulong. Samtang nagkasugot naman ang magtimbang nga bahin nga sa barangay na lang Husayon ang nasambit nga insidente. Kag sa aton dugang kagatapusan nga balitang lokal, nadakpan sang Capiz Provincial Bantay Dagat ang anong katripulante sa ilegal nga pagpangisda sa Pilar Bay. Ginkilala ang mga nagkaladakpan nga Sanday Liberato Arenajo, Bota Captain kabaga Cruzini, nga Sanday Ronnie Agustin, 41 anyos, Rene De La Torre, 29 anyos, Richard Cardona, 33 anyos, Edraline Emparoa, 47 anyos, kag Jason Tambal, 44 anyos, lunsay mga taga-istansya Iloilo. Nakumpiskar sang Bantay Dagat ang sakayan fishing para Fernalia kag nahulik ka mga isda sang mga ini. Natalanan ang magabayad sang penalidad ang tag-iya sang sakayan matapos ginlapas ang Municipal Ordinance No. 1 Series of 1999 sang nasambit nga banwa. Balitang lokal.
Diretso kita ka K5 sa detalye naman sa aton sa nga mga balita nga natipon sa magkatuhay nga estasyon sa K5 News FM sa Western Visayas Balita nga Regional. Balitang Regional. Balitang Regional. DTX 500 Morning Newscast. Ang mga balitang regional ka K5 sa DTX 500 Morning Newscast. Pinadulong sa atong K5 sa nga best friend ni DTX 500, Klinika D3 Bayo. Klinika D3 Bayo ka K5. Maayo gid aron mabatuan naton ang mga impeksyon. Mabatuan nato ukon malikawan ang inflammation ukon mapahaganhagan ang pagpalanghubag sa aton siningalawas ukon inflammation. Ka K5 nagapatay sa mga bacteria, viruses kag fungi. Ang Klinika D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial nga suplemento. Kung may aray kaw sa malala nga pag-ubo, may dala nga plema kag dugo, kag K5, may tuberculosis o kung na TB ikaw. Mag-Klinika D3 Bio, adlaw-adlaw. May anghit ang lawas, may baho-baho nga indigid, basta-basta makakas ka K5. Abi tumaras ang suplemento, bangod ang bakterya. Sa imo siningalawas, amo nagtugasa nga, hindi maayo nga amoy-amoy. Sa imo siningalawas, Klinika D3 Bio ka K5, 14 pesos labang ang kada soft gel. Una kita ka K5 sa aton sininga dalagkuan nga balita nga nagkahinabo sa Iloilo. Mag-asawa wasag kagutod ang ulo matapos gin paarakan sang luthang sa banwa sang San Lorenzo Gimarasa. Ukon balita ni ka K5 ha sa isla sang Gimarasa. Mag-asawa wasag kagutod ang ulo matapos gin paarakan sang luthang sa banwa sang San Lorenzo. May detalye sininga balita ka K5 Eric Canizares sang K5 News FM Iloilo. K5 News FM Live Report. Dari sa likod naton, nasapuan ang bangkay na Remedios Igaran, 100 metro sa Lindri. Dito naman nasapuan ang iyang abana nga si Nestor Igaran. Ang ining mag-asawa, brutal nga ginpatay. Wala na sang ulo kag nagakaagnas ng lawas ang mag-asawa sa nasapuan sa isa nila kay mata sa Sitio Bubog, Barangay Constancia, San Lorenzo, Gimarasa, alas 3 ng hapon sa itong Marso 15, 2024. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Andres Somesa, hepe sa San Lorenzo Municipal Police Station, ginpayag sininga ginkilala mga biktima nga sanday Nestor kag Remedios Igarana, lunsa ay 64 anyos kag residente sa nasambit nga lugar. Sunod kay Somesa, gintiro ang mag-asawa tubtob nga nawasag ang ilang ulo, kagamay na lang ang panit ang nagkatapik sa ilang liog, samtang tatlo naman kamotibo ang ginasundan sa kapulisan sa natabo nga krimen, sa din wala pa nila ginbulgar kung ano ang mga ini. Balita naman ka K5 sa probinsya et Aklan. Drug den sa Aklan Bistado. Tunga sa milyon nga balor sang shabu na recover. Madetalye sa nga balita ka K5 Regeline Tornino sang K5 News FM Kalibo. K5 News FM Live Report. Sa kabila ng order na preventive suspension na ibinaba ng Office of the Ombudsman, kumpiyansa si Mayor Ace Jello Concepcion na magiging makatarungan umano ang paglutas sa dalawang kumpanyang may alitan na naging ugat ng kanyang suspension at ng iba pang lokal na opisyal sa bayan ng Mariveles, Bataan. Ikinuwento ni Concepcion na ang ugat umano ng alitan ay may kaugnayan sa pag-issue ng permit sa isang kumpanya ng langis na nakabase sa Barangay Alas Asin, Mariveles, Bataan. Dahil dito, pinatawag ng ombudsman ng anim na buwang suspensyon sina Mayor Ace Jello Concepcion. Ka K5, balita naman sa probinsya kang Antique. Masobra 400 o kung 4 kagatos ka mga panimalay nga wala sang kuryente sa probinsya kang Antique. Maka-access na pinaagi sa SEP. Madetalye sa nga balita ka K5 Eileen Magbanwa sang K5 News FM San Jose, de Buena Vista. K5 News FM Live Report. Region sa 453 ka mga panimalay sa probinsya kang Antique. Ang satulad maka-access rin sa elektrisidad, pinaagi sa pag-implementara kang Sitio Electrification Program o CEP kang National Electrification Administration o NEA. Nakatala na ang mag-install ang Antique Electric Cooperative o ANTECO kang distribution facilities kag house wiring sa 23 sa rural communities sa mga Banwa kang Tubiasa, Fornir, Hamtik, San Jose, Sibalem, San
San Romeo, Bilison, Patnongon, Kulasi, kag Sebaste. Suno kay NEA Deputy Administrator Engineer Ernesto Silvano Jr. ang probinsyang isara sa may pinakabahal na SEP allocation kang 2023. Madumduman nga katong Marso 16, nagpatigayon kang ceremonial switching sa District 2 Sibalem. Agad opisyal nga maumpisahan ang energization project. Balita regional alin sa probinsya kang Antique ka K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa kampiyon ng balita serbisyo publiko kag Kalingawan sa Antique, ang kampiyon ng estasyon K5 News FM. Kag sa aton dugang kagatapusan nga balitang regional, Second Yuhom Battle of the Brains at 2024 sa Bacolod nangin madinalagon. May detalye sa nga balita ka K5 Randy Coronel sa K5 News FM Bacolod. K5 News FM Live Report. Nangin madinalagon ang ikaduha nga season sang Battle of the Brains nga ginpatigayon kahapon na Marso 17, 2024 sa Ayala Malls Capital Central sa siyudad sang Bacolod. 25 tanan ka mga public high school sa idalom sang School Division Office ng Bacolod City ang nagpakitang gilas sa ila kaalam kag abilidad. Agud maipauli ang Ramil Itangoy Perpetual Trophy kag cash prizes. Kapartner sang K5 News FM ang DepEd SDO Bacolod, STI West Negros University nga nakakuha sang ikaduha nga spot sa tanan nga mga universidad sa Bacolod sa ginpagwa nga resulta sang E-Durank sang tinalikdan nga Pebrero 29, 2024. Nangin ka-partner man sa K5 News FM sa Battle of the Brains ang opisina ni Congressman Greg Gasataya, Cap Inday France Yuan Chongko, Globe Telecom, Krispy Kreme, Campo Estuan Highland Resort ni Ricardo Cano Guapotan, kag Clinica de Alternativo Medicina, makers ang DTX 500, Mighty C ang alkaline base ng vitamin C, Clinica D3 Bio, kag iban pa. Gindiklara nga champion ang regular class sa Sumag National High School nga nakakuha sa 38 kapuntos kung sa din silang nagpauli sang Ramel Itangoy Perpetual Trophy, Medalya Certificate, kag 20,000 kapesos nga cash. First runner-up naman ang Emiliano Lizares National High School nga nakakuha sang 36.1 points kag nakabaton sang 14,000 kapesos nga cash, certificate, kag medalya. Second runner-up naman ang Bacolod City National High School kag nagpauli bit-bit ang 10,000 kapesos nga cash, certificate, kag medalya. Samtang nakabaton naman sang tig 2,000 kapesos ang mga tiglawas sang wala nagdalaog ng mga bulutuan. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ako si K5 Randy Coronel. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan, sa Negros, K5 News FM. Balitang Regional. Balitang Regional. Diretso kita ka K5 sa detalye naman sa aton sa mga balita nga nagakahinabo sa pungsod da Pilipinas, sa mga balita nga ginaestoryahan, mga isyu, mga topiko nga ginatutukan ka K5 sa balitang nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast ka K5 ginadulong sa aton sang kaaluwansang DTX Coffee Mix. Klinika DTX Coffee Mix ka K5 kape nga manamit ma-aroma healthy pampasexy pa. Ang DTX Coffee Mix ka K5 best seller nga herbal coffee sa Roja City. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ka K5 top stories of the day. Top stories of the day. Top stories of the day. Nakakuha sang 4 ka bilyon dolyares nga balor sang investment deals kag Memorandum of Understanding si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya working visit sa Germany kag state visit sa Czech Republic. Sunod kay Marcos, nagresulta ang iya pagpakigsapol sa mga German kag Czech business leader sa mga investment deal sa renewable energy, manufacturing, innovation kag startup sa IT BPM, minerals processing, agriculture, space kag aerospace. Samtang magluwas sa business deals, nangin madinalagon sa gihapon ang pagpakigsapol ni PBBM sa Lufthansa o kon Lufthansa Technica angot sa expansion plan sang pungsod.
Nagtaliwa na ka K5 ang isa sa duha ka principal suspects sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid sa dinalupihan na Bataan. Sunod kay PNP Public Information Officer Colonel Gene Fajardo, nagtaliwan si Ricardo Zulueta, samtang ginapabulong o kung ginabulong sa Bataan Peninsula Medical Center sa Barangay San Ramon. Sa pahayag ni Fajardo, ginpadangat sa ospital si Zulueta sang iyautod bangod sa heart failure. Si Zulueta ang ani deputy sa Bureau of Corrections kun Bicol sa diin ginapamunuan ni General Gerald Bantag, nga lunsay ginatudlo nga mastermind sa pagpatay kay Lapid. Matandaan si Zulueta kag Bantaga ang wanted sa kaso nga pagpatay kay Cristito Palanya alias June Villamor, isa ka inmate sa New Bilibid Prison kag ginapahayag nga middleman sa pagpatay kay Lapid. Nagmando naman si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa National Bureau of Investigation o kon NBI nga beripikahon agud ba kumpirmar ang nasambit nga report. Pagkausisaon sa karon sa Department of Education o kon DepEd ang angot sa mga angot sa naglaptang nga video sang isa ka manunudlo nga ginaakigan ng iya estudyante samtang naka-live stream sa iya TikTok account. Una na diri makita sa viral video ang pag-akig sa manunudlo sa iya mga estudyante bangod sa malain nga mga pamatasan sa mga ini. Nagdugay sang duha ka minuto sang video kung sa diin mabatian ang nasambit nga manunudlo nga ginhambalan ng iya mga estudyante sang hindi maayo nga tinaga kaangay sang squatter ang batasan, ingrato kag wala sang maabot sa kabuhi. Suno sa DepEd Deputy Spokesperson kag Assistant Secretary Francis Bringas, ginaberipika sa mga ini ang nasambit nga video nagikan sa ila field office. Ginatagman sang opisyal, kinahanglan pa sang kompleto nga incident report sa natabo agud matumod ang masunod nga aksyon sang ahensya sandig sa ginapatuman nga polisiya. Naglabot ka K5 sa 34 kalibo ka mga pulisa ang iga-deploy sa maabot nga Semana Santa kag summer vacation. Sunod kay Philippine National Police o kon PNP spokesperson Police Colonel Gene Fajardo, magabantay sa mga simbahan, tourist destinations sa mayor nga dalanon, terminal, pantalan kag pahugpaan. Ang kapulisan agud masiguro ang kaluwasan sang publiko. Magapahamtang man sang Police Assistance Desk sa nagkalain-lain nga mga lugar para sa kahapusan sang publiko. Naka-alerto naman ang PNP sa ukon isa ka semana antes ang Semana Santa. Wala naman sang pagpamahog ukon pamahog sa seguridad nga na-monitor sang kapulisan. Agud pa dayon nga magapakig-angot ang mga ini sa Armed Forces of the Philippines. Ukon pa dayon nga magapakig-angot ang mga ini sa Armed Forces of the Philippines kag Philippine Coast Guard ukon PCG, agud mapasanyog ang ipatuman nga seguridad. Lima ka banwa ka K5 sa mga ukon sa Oriental kag Occidental Mindoro ang ginpaidalom sa state of calamity bangod sa halit sang El Nino. Kalakip sa mga apektado nga lugar ang banwa sang Mansalay kag Bulalakaw sa Oriental Mindoro, Look, Magsaysay kag San Jose sa Occidental Mindoro. Apisar sang tuman nga halit sang El Nino sa nasambit nga mga lugar, kumpiyansa naman ang Department of Agriculture nga hindi ini makaapekto sa supply sang bugas sa pungsod. Samtang naghatag naman sang 5,000 pesos nga cash assistance kag binhi ang Department of Agriculture sa mga mangunguma sa Mindoro. Nagsa atong pagidugang ang mga balitang national ka K5. Nagpaandam ang Philippine Drug Enforcement Agency ukon PDEA sa publiko batok sa pag-usar sang vaping products nga may marijuana oil. Suno sa PDEA, illegal kag may risgo nga dala sa ikaayong lawas sang tawo ang amo nga butang. Ang ini nga paandam sang ahensya ang kasunod sang pagkatukib sang madamo nga marijuana laced electronic cigarettes nga nagalapta sa pungsod. Ginpasalig man sang PDEA nga ilabi pa sa mga inipasang karon ang pagbantay sa mga balaligyaan ukon online sang marijuana flavored nga e-cigarettes kag iban pa nga mga paraphernalia. Nagpanawagan man ang PDEA sa iban nga ahensya sang gobyerno nga hugto ng ginapatuman nga polisiya batok sa mga vape stores, retailers, kag importers. Agud malikawan ang paglapta dugang sang sini nga illegal kag ginadumilian nga substances.
kag sa atong katapusan nga balitang national. Patay ang apat ka mga katapos ang Philippine Army sa nagluntad nga ambush sa Maguindanao del Norte kahapon nga adlaw sang Domingo, Marso 17, 2024. Sunod sa 6th Infantry Division, nagasakay ka K5 ang mga biktima sa isa ka civilian vehicle pabalik sa ila patrol base sa Tuwayan, Juan Datu Hofer, Maguindanao del Sur, Las 10 sang aga. Naibalo ang nagbakal sa pagkaon ng mga biktima para sa Muslim community sa nasambit nga area. Duha ka privates, isa ka first class kag corporal ang nalakip sa mga biktima. Ginakondinar naman ni 6th ID Commander Major General Alex Rillera ang nasambit nga pag-ambush. Dugang pa sininga inhumane ang inpatigayon nga ambush bangod panahon pasubong sang Ramadan kag nagahilapit na ang Semana Santa. Bantay, sarado naman ang area samtang padayon pa nga ginapangita sang mga otoridad ang mga suspect. Detalye ka K5 sa nga ito naman sining mga balita nga nagkahinabo sa luwasang pungso da Pilipinas sa Balitang International. Balita International. International. Ginkumpirmar sa Defense Ministry sang pungso da Russia nga nalikawan sa mga iniang dinosena nga drones kung sa diin target ang pila ka rehiyon sa among pungso. Isa diri ang pagpang-atake sa southern Russian region sang Krasnodar kung sa diin target ang isa ka oil refinery. Ang pagpang-atake ang natabo kadungan sa ginahiwat nga pinilian kung sa diin ginalauman ang liwat pagdaog ni President Vladimir Putin. Wala naman sang napatay sa serye sang drone attacks sa Russia nga ginapatihan kahimuan sang Ukraine. Nahibulo ang target sang drone attacks sa karon ang mga oil refinery, lugar kung sa diin ginahiwat ang pinilian kang nagapanguna nga mga edifice sa nagkalain-lain nga rehiyon sa pungsod Russia. Ginhinalaan ka K5 sa mga senior officials ang Hamas kag Houthi rebels ang ila paghimuon nga tikang kontra sa Israel. Matandaan kapila nakabeses nga ginatake sa mga rebelde nga Houthi ang mga nagalabay nga barko sa Red Sea nagikan sa Israel agon ipakita ang ila pag-ugyon sa Palestinians sa Gaza samtang sang damlaglang ginaprubahan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang military operation sa Rafah. Ginkumpirmar naman sang Houthi nga padayon sa gihapon ang ila pag-atake sa mga barko sa Red Sea. Kag sa aton katapusan nga balitang international ka K5, nagapanguna sa karon nga rason sa mga balatian sang tawo sa bilog nga kalibutan ang migraine, stroke, Parkinson's disease kag dementia sa diin gintunaan sang kamatayon sang 11.1 ka milyon ka tawo. Sandig sa pagtuong naging pagwa sang Lancet, yara sa masobra 3.4 ka milyon ka tawo o kon 43% sang populasyon sang kalibutan ang naka-experience sang neurological condition humalinto ig 2021. Sa kabugusan pinakamadamo nga nahalitan sang sambit nga balatian amo ang mga kalalakihan nahibaluan nga nalapawan na ini o kon nalapawan na sini ang heart disease bilang nagapanguna nga rason sang balatian. Balita International. International. Yari naman ka K5 ang aton sining balita sa patag sang negosyo. Balitang negosyo. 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 Lauman ka K5 sa masunod nga semana ang gamay nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sunod sa report, 10 centimos sa tub-tub 40 centimos ang igadugang sa presyo sa kada litro sang gasolina. Samtang 10 centimos naman ang igasaka ukon magapabili ng presyo sa kada litro sang diesel kag kerosene. Una naging pahayag ni Jetty Petroleum President Leo Belas, nagasaka ang presyo sang petrolyo bangod
sa dugang premium kag freight cost. Mida nilag nagmadinalago naman si Cannibal kontra kay Leticia Awun sang Lebanon sa scoring 0-11 kag 5-6 sa women's 57 kilograms. Apisar nakakuha sang medalya ang duha ka pambato sa Pilipinas sa nasambit nga torneo, hindi sa gihapon ni bastante agud nga sila ang makwalipika sa 2024 Paris Olympics bangod sa kapaslawan nga makaabante sa final round. Balita, sports. Chika sa kalibutan sang celebrities kag mga artista balitang entertainment. Balitang Entertainment. Ginpamatbatan nga guilty ang Squid Game Korean actor nga si Yong Soo sa kaso nga sexual misconduct. Iniyang ginkumpirmar sang local court sa South Korea matapos niyang ginpasakaan sang reklamo nga pagpangabuso sang sikat nga aktres atong tuig 2017. Sandig sa report sang Suwon District Court sa Seongnam Branch, natabo ang nasambit nga pagpangabuso sang iniyang magtiner sa isa ka rural area para sa isa ka theater performance. Samtang ginpanginwala naman sang aktor ang pagpangabuso nga iya nahimo apang nagpangibabaw sa gihapon ang reklamo sang aktres. Sa bahibaluan ginmanduan sang korte ang aktor nga magtambong sa 40 oras nga klase na tuhoy sa sexual violence. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Sa K5, balitang nakakawaw. Balitang wow. Balitang wow. Nakuha sa Pilipinas ang Guinness World Record para sa largest human lung formation bilang paghiusa batok sa sakit na tuberculosis para sa World TB Day 2024. Ginpangunahan naman sa Department of Health kon DOH kaupod ang magkatuhay nga grupo na gikan sa sektor sang ikaayong lawas, edukasyon kag sa mga local governments ang ukon kag sa mga local government ang formation sa Quirino Grandstand. Wala naman napaslawan ang Pilipinas nga makuha ang nasambit nga titulo sa ikaduha nga kahigayunan. Ginberipika naman ni Chong Y. Yip, adjudicator sang Guinness, ang amo nga pangkalibutanon nga record. Naibaluan nga ginluto sa Pilipinas nga may 5,596 sa participants, ang India nga mayara lamang sang 5,007 ka partisipante. Balitang wow! Sa katapusan nga segment sa aton sining pagpangalagad ka K5, importante nga advisory sa pahibalo para sa publiko kag mga panawagan ninyo. Yari ang aton sining pahibalo or mismo. Pahibalo, ora mismo. Pahibalo, ora mismo. Mga pahibalo, nga kinahanglan sang atensyon kag dapat makaabot sa natungdan sa gilayon. Pahibalo, ora mismo. Pahibalo, ora mismo. Ginapahibalo ang mga kakilala, himata kagkapariyantihan ni Evelyn Belen Bolivar Gonzalez. Siya nagtaliwa na sa pihak na kinabuhi sa tong Marso 4, 2024. Siya ang nahaya sa Ilabalay sa Barangay Tiko, Panay, Capiz, ang ialubong ka K5 na talana sa Marso 22, 2024. Pag-amisahan las 10 sang aga sa Cogon Catholic Cemetery, igalubong sa Panay Public Cemetery, ang nagapahibalo ang iya pamilya. Pahibalo, ora mismo. Pahibalo, ora mismo. Mga pahibalo, nga nagkakinahanglan sang atensyon kag dapat makaabot sa natungdan sa gilayon. Pahibalo, ora mismo. Pahibalo, ora mismo. Before kita magtakop, matamyaw anay kita, no? Matika anay kita, kag mag-good morning anay kita sa aton sininga mga suki nga tagpalamati na nagatutok sa aton sininga pagbalita this morning. Happy Monday, mga ka-K5! Al next wamos, Sir Dizinueve or Dizinueve Latte Baliete. Baliete, good morning! Hello, sir! Ma'am Roda Donato Amago. Hello! Kay Dupil Agustin Junior. Rosalia Berry, shoutout sa family da Pulasi dira sa Pinya maayon. Ma'am Bernadette Umiten Calzado, maayong aga. Ma'am Villa Gracia Heidi, good morning, ma'am. And also ginatamyo naton sa maayong morning si Sherry Ann Espadero Kiachon. Present na ang Jevy Ken Carinderia kay Jomar Medina, tikay kay kag Jelly Grace Laguador Besa. Kay Ma'am Christy Diocampo Diseo dira sa Tuburan maayon Capiz, nagatutok naman sa aton.
Ma'am Beth Japsi, good morning. Listening sa Poblacion Norte. Ma'am Lolita Valles. Sir George Dapicortal Dapat sa Binuntukan, Pontevedra, Capiz. Ma'am Elsie Acuña, CJ Villarwell. Great kami sa Dayaw, ang Car Wash FA, kag sa Insulo Oban, ang Family Villarwell. Ayan. Si Ma'am Bengbeng Mariano Francisco dira sa Sitsulo Oban, Barangay Inzo. Ang mga gwapa dira nga BHW, gwapo nga mga CVO, maayong morning. Analiza Wari Andrada, maayong aga sa among pinalangga kang mahugod nga kapitana, kag sa among mga konsihal, kagalupon, CVO sang Barangay Matnog, from Elaine Tolentino. Kinatamyo ko man sa maayong morning. Good morning mga ka-DTX 500, Sir Kenneth Britannia, and also si Sir Richard Sapalan Anoche. Dodoy Arnie Dangan Batuigas, Batuigas family sa Barangay Banggaan, Panitan, Capiz, sa maayong morning. And also kinatamyo natin Ma'am Marisol Kiatson Kadigal, Sir Alvin Cordova Abagatnan, at Leo John Bilyones, Ma'am Rena Wakas, good morning ma'am. And si ka-K5 Julito Valles Borda. Madamo nga salamat mga ka-K5. Ka-K5, amuya ito nang ikaungdan sa nga sining mga balita nga aton gindulong sa inyo sining aga sang Lunes sa Marso 18, 2024. Aga pa may balita na. DJX 500 Morning Newscast. Ako ang inyo sining alagad, ang inyong atag balita, ka-K5 Amy Orleans sa Berondo. Live yun nabatian ka-K5 sa lilisuan sang inyo sining mga radyo, 10.9. Live manakitan sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton sining Facebook page, K5 News FM Arahas. Sangalan ka K5 sang bugos nga hubon sang K5 News FM Rojas City. Samo sini partner sa technical side ka K5 Joby Cover. Samo sini nga pinalangga nga Chief Executive Officer ka K5 Doc Ramil. Uy. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa probinsya sang Capiz, ang kampiyon nga estasyon K5 News FM. Orleans Berondo. DJX 500 Morning Newscast. K5 News FM. News FM. D3 Bio Health News. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumago sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang D3. Yung may Physio. Ang Physio.